Nagpatag ang Iloilo Police Provincial Office o kon si Director Police Colonel Bayani Razalan kung nga wala gintugutan ang request ni Pavia Mayor Luigi Gorizeta nga i-retain sa pwesto bilang hepe si Police Major Brian Alamo sa nasambit nga banwa. Suno kay Colonel Razalan nga siya mismo ang nagbisita sa alkalde kag nagpatag nga masobra na sa anong katuig nga nakapungko sa nagkalain-lain nga municipal police stations bilang hepe si Major Alamo. Pahayag pa ni Razalan nga abusin na ang labing-unang rason kung nga hindi na ini pwede nga ipabilin sa pwesto kag dapat na nga ibutang sa iban nga posisyon para man sa iyang preparasyon sa promotion bilang Police Lieutenant Colonel. Dugang pa sinina kahibalo na nga daan si Major Alamo nga temporaryo lang ini nga magapungko sa pwesto tubtob nga makapili ang alkalde sang iya mahamutan nga mangin hepe sa among banwa. Ginpahayag man ni Colonel Razalan nga sa 5 ka police officials nga ginrekomendar sini kay Mayor Gorizeta si Police Major Bonifacio Alabe ang napilian sini bilang bago nga Chief of Police ang Pavia. Suno kay Razalan nga first class municipality ang Pavia, rason nga kinahanglan diri nga mataas nga ranggo halin sa Police Major ang magapungko bilang hepe. Isa man sa rason ang mga dako nga contributor sa total crime incident sa probinsya sang Iloilo ang banwa sang Pavia kung sa diin madamo sa mga nagaluntad nga sensational cases ukon mga brutal nga krimen. Ini ang pathag kung nga nangin maidid ang nangin pagpili man sang IPPO Director nga i-recommend sa alkalde sang Pavia. So wala akong ibang mapili considering that Police Major Alamo was only a deputy in the Police Community Relations. So siya yung temporary na nilagay ko pending kasi kailangan ko rin piliin. So suriin namin maigi yung mga i-recommend namin para for the mayor to choose. So it takes us days para i-evaluate at ang gusto ko kasi dyan sa Pavia is talagang magaling na investigator because sabi ko nga kanina, Pavia is because of our proximity to the Iloilo City, marami talagang incident in Pavia. So we need a competent police officer, especially in the investigations aspect. Si Director Police Colonel Bayani Razalan ay baluan kabombo nga wala na isa ka semana o kung wala na semanahan sa pwesto si Major Alamo kag ginanunsyo naman sang IPPO nga iga-relieve ini bilang hepe sang Pavia Municipal Police Station. Ginatag sang Regional Director sang Police Regional Office 6 nga wala sang bisan sino nga maka-influence sa iya kon sa pamunuan sa opisina sa pagpatuman sa mga reassignments o kon reshuffling sa mga police official sa Western Visayas. Suno kay Police Brigadier General Randolph Tuanyo, Regional Director sang PRO6, iyagin pahayag may nagabot sa iyang impormasyon na hanungod sa gilayon nga pagili sang hepe sang Pavia PNP apisad pila pa lang kaadlaw nga nagpungko si Police Major Brian Alamo. Pahayag pa ni Tuanyo tanan nga desisyon nga ginahimo sang Police Regional Office 6 na nakabase sa serbisyo performance kag kinahanglanon sang organisasyon. Suno pa sa opisyal, naglapaw na sa tinion ang pagserbisyo ni Police Major Brian Alamo bilang hepe, gani kinahanglan ang pagpatuman sang regular nga reassignment bilang kabahin sang policy sang PNP. Nais nating linawin na walang sino man dito sa Police Regional Office 6 na makakapag-implement siya kahit kanino man sa pamunuan ko ng inyong lingkod. Ang narating po sa atin na kadahilanan kung bakit nalilibang na sa ating opisyal. Una, siya po ay isa lamang caretaker. At sinasabi nga po natin na base sa polisiya, siya po ay may violations na sapagkat siya po ay overstaying as police. And base na rin sa wisdom, authority na rin ng provincial director, binigyan natin siya ng pagkakataon na kausapin natin yung kanyang mayor. Ipaliwanag kung ano ang totoong kadahilanan. Kasi sinasabi nga po natin sa pangunguna ng pamunuan ng lingkod, mananatili po tayo profesional sa pagpapalit at pagpasulong ng resyapo dito po sa Police Regional Office. Si Police Brigadier General Randolph Tuanyo. Sa katapusan ng balita, lokal ginklaro naman sang Iloilo Police Provincial Office nga wala sang may ginlapas nga layi ang police personnel sa idalom sang Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDEU nga nakastiguhan sa isa ka namatsan sa Barangay Hanipaan West, Mina, Iloilo, kaagahon sa Mayo 29. Suno kay Police Colonel Bayani Razalan, Direktor sang IPPO,
Iagin pahayag nga ang pagkato sang intelligence operative sa amo nga namatyan ang may kaangtanan sa iya katungdanan bilang miyembro sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Base sa inisyal nga investigasyon sang IPPO, wala nagasugal ang amo nga pulis kag nagalantaw lamang sang nagluntad ang komisyon. Ginakabig naman sa mga ini nga biktima sa insidente ang amo nga pulis bangod sa mga pilas nga naagom sini matapos ini nga ginsapote. Nabaluan nga ang amo nga operatiba ang may ranggo nga police corporal kag residente sang Ingore La Paz, Iloilo City. Nagapasiguro naman ang IPPO nga himuon ang patas nga investigasyon agod mahibalaan ang kamatuoran sa likod sang amo nga insidente. Magpunta sa mga lugar na there are suspected presence of illegal drugs. And part of his job na mag-isalamuha sa mga tao to get information concerning to their job about the proliferation of illegal drugs in that area. Yung presence niya doon is, according sa pagtatanong natin, is legit, and he's conducting surveillance operations pertaining to the proliferation of illegal drugs in that area. Sa amin, no? Sa aming investigation, wala. Actually, siya nga biktima nga siya doon. Siya ang naging